sa haro sa diin may naglunta diri nga vehicular accident no inig isa ka Guadalupe taxi unit kaga subong mantra angkar-angkar nga tricycle nagbungguanay no so makita naton nga pertig ang impact sini bangod kay nagkala rustak din ang wala nga porsyon sining Guadalupe nga taxi no ginabanta naton mga oras ginatabo sir man Mga pasporo bro. mga pasado alas 4. Ikaw sir ka driver? 25 bro. Ha? Sir, paano to natabo? Sir, ikaw driver sa isang taxi sir? Hindi tapon pagkagto siyang pagkagto manina tumanga ang iya nga karito daw. Ano tanga ka rito ya? Ito ya tumupa tapon. Kuha siya na out of control siya. Anong kuha niya ni sir? Anong dalaya sa nga? Baboy daw 5 kilo. 5 ka kilo nga baboy? Isa lang ka baboy? Ang naiwa ron nga baboy. Naiwa na? Nasa plastic. So, anong pasada? Sir, nag-agaw sa linya? Nagtanga daw, why man nagagaw din niya. Sobra nagurong dasig. Oo. Out balance? Balance. Oo. Nagbunggo sa mo. So, ang direksyon mo, sir? Hindi ka na ni katulad. Saktuhan na guro sir. Tumikas ko. Din ka... Sir, din ka tani, sir, pakadto, sir. O, din ka naghalin, sir, kaya din pakadto. Sa Tikot ko rin pakadto pa Metropolis. Metropolis, may pasayro ka? Oo, kung kapanawag. Isa lang pasayro mo, sir? Ano musta ka, sir, napilasan ka man? Why? Anong status ito, sir? Anong status ito sa driver? Isang driver to, naulog sa motor, damo mga gasgas. Damo mga gasgas siya. Kumbaga, pagpasaka, tay-tay diri, na-outbalance siya. Na-outbalance. Ano nga yung pangalan to, sir? Hilino Aquino. Ha? Hilino Aquino. Hilino? Anong Hilino mo, sir? Hilino. Hilino Aquino. Play data, sir? 42. 43. 43. Din nga star? Sa barangay Postulon ng Rafael. Sa Rafael ka pa. Dugay ka na, sir, ka-drive? Dugay na mga 20 years na bro. To, sir, anong settlement natin, sir, sa biktima? Wala pa man ay sayay man. Sige, sir. Magto man nga lang kagiya. Nakabalo na ni sir ang inyong management? Sige, sir. Si Ilino Aquino, 43 anyos, driver sining taxi. No? Alas 4:20, sir, no? Alas 4:20 sining hapon, no? Ang ining taxi unit, halin ini sa bahin sa Tikod, Lapas, no? Pa Metropolis area sa Kuntani. Madulong sa niya sining pasayro, mga kabandera, no? Ang paglabot diri sa may Bitoon Bridge, sa may haro, disgrasya ini nga nakabunggo sa nasugata sini nga isa ka angkar-angkar kay manti suno sa driver kay Ilino Aquino nga na-out balance ini sa ginakarga ya ini nga angkar-angkar may karga nga 5 ka kilo nga baboy nga nahiwa-hiwa bala no so dire nga area nagtuwas ini amoyad ko no nga manti sumalang no so na makita nato nga naidol agaw abis ang linya no. So ari subong ang driver ginapadapatan sa nagkakaigo nga pabulong sa aton sini nga icer no. Ari subong karga. Ano pangalan niya, sir? Ano mo ni sir? Para to. Okay, ari subong ang driver nato no sang angkar-angkar kaga may mga pilas sa tuhod, pilas sa abaga, pilas sa ulo, no? Sa right side niya. Mga kabandera, so masubo-subo ini nga sitwasyon karon. Diri siguro diri kampiyon nagakuan na out balan. Dito gid. Tinang yang karangkar, sir? Ato na sir ang Gindala na? Oo. Kilala mo na, sir, anong ngalan niyo? Hayo lang, ano hayo? Okay. Okay, mga kabandera, so Aryo, makita nato ng mga mga tugas ang pagkabunggo, mga pamla, mga nagalinap mga parte sa motorsiklo, sa ining taxi, no? Na-flat kitang ruida, no? Tugas ang mabaskog impact, mga kabandera. So, aray baloon naton, ang pangalan sining driver, no, sa angkar-angkar. Ano yung pangalan to, sir, sa driver, sir? Sir, ano pangalan to, sir? Ha? Mark Saludares. Mark Saludares? Bart? Bark? Ano ko man, guys?
Mark Saludares, play data sir. Ay, Frank. O Frank Saludares, play data sir. 44 din kagapuli. Quintin Salas. Ano tani? Sir, ako nang din ka tani pakadto? Madulong sang baboy, mga karga? Oo. Frank Saludares, 44, Quintin Salas. Ano sir, nagtuwa si mga ang karangkar? Tuwas, huwag ka musurang po kaya partika lang iya po sa hindi mo na makontrol. Oo. Nadulaan sa kontrol. Kung partika siya, hindi mo na ma-reason. Oo, tiwa mo gimana, out balance ka na. Oo. Siya mo yung pilas mo sir, sa tot. Oo. Kabalo na ni family mo sir? Okay pa? Okay, si Frank Saludares subong ari diri sa may Bitoon na bridge, sa may Bitoon Haro. Nabalaman to ni Busyo. Oo. Asawa. Si Frank Saludares, no? O sino na mga himata na pamilya ni Frank Saludares nga na disgrasya ini siya, no? Sa aksidente. Kaya sini gina maniho nga ang karangkar kay nadulaan sa kontrol nagduwas ang nga sini nga ang karangkar. So nag-horizontal ang direksyon. So hindi na matadlong kag nakabunggo ini sa nagapadulong sini nga sugata nga ining Guadalupe taxi, no? So disgrasya gid pilason ni siya sa tuhod, pila sa tuhod sa kamot kaga subong man sa bagag sa ulo, no? Disgrasya ini hindi tani mapakta ng disgrasya nga nagabot sa aton kabuhi. So ginapanawagan dira ang family ni Frank Saludares, no? Sang Quintin Salas Haro nga kung mahimo kadtuan niyo ini siya diri para makabulig makamo, no? Para sa iya sining kun bala ano ang mangin desisyon kay mante ang aton sining ICER magahulat man sang desisyon sa family kung bala mapa-admit ka sir Frank Saludares. Oo, sahion kini, no? Kaga subong ginapadayon nga ginobserbahan sa aton sining mga katapos ang ICER, no? Si Frank Saludares, mga kabandera mo ining driver sa karangkar ti minor gilang gani kay wala man siya natamaan gid pilas lang ang naagom sini, no? Mga kabandera. So ginapanawagan